Yari ang mga dagko ang mga balita nga natipon na subong nga adlaw. Para sa mga headlines, mga simbahan handa na sa Holy Week. Job mismatch, Western Visayas nagapangatubang sang skills discrepancy sa labor market. PRO6 ma-deploy sang 10,000 ka mga pulis para sa Holy Week. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Handa na ang mga simbahan sa idalom sang Archdiocese of Haro sa natala ng pagsugod sang Holy Week. Masugod ang Holy Week sini nga March 24 o kon Domingo de Ramos. Suno kay Reverend Father Angelo Colada, Director of the Archdiocese of Haro Social Communication Office, nga preparado ang tanan nga churches sa pagdagsa sang devotees bit-bit ang ramos para pabenditahan. Ginpahanumdum naman sa mga deboto nga makaisa lamang ka beses sa Palm Sunday magahimo sang bendisyon sa ramos rason nga siguro nga makasimba sa misa sa aga. Subong nga Holy Week, mas gina-encourage ni Colada ang tanan nga devotees especially sa Monday, Thursday, Good Friday, Black Saturday, kag Easter Sunday nga magpangita gid sang oras sa sining importante nga inadlaw para makasimba o kon makapamati sang liturgy para mas mahangpan ang matuod nga kahuluganan sang Holy Week. Para kay Colada nga nahangpan Manila sa simbahan mas masami ginahimo nga vacation kag family time ang Holy Week pero dapat nga tandaan sang tanan nga gina-observe ang Holy Week hindi tungod nga simana ini para sa mga buhi kundi simana ini sang Diyos. Sa pamangkot naman si Colada kung nialaw ang paghalok sa imahe ni Jesus sa Holy Friday, kinhambal sini nga hulaton sini ang i-release ang guidelines sang Archdiocese of Haro pero hindi man balayo nga pasugtan ini bangod naghaganhaga naman ang COVID-19 pandemic. Ginsigurado man ni Colada nga gina-disinfect man ang imahe ni Jesus Christ rason nga wala sang ikahangawa ang tanan. Amat-amat nga nagalapad ang gap sa tunga sang qualifications nga kinahanglan sa mga employers kag si skills sa mga aplikante diri sa Western Visayas sunod sa Regional Development Council o kon RDC. Sa ila Regional Development Plan para sa 2023 to 2028, kinatagan sang punto ang kakulangan sa mga trabahador sa kantidad kag kalidad sang edukasyon kag abilidad agud matigayon ang mga kinahanglanon sang merkado sa trabaho. Ang service sector nga naga-account sang 59% sang bug-os nga ekonomiya sa rehiyon sang tuig 2021 ang nagahatag sa pinakamadamo nga trabaho. Natalupangdan man nga ang 83.3% employment rate sa technical and vocational training ang mas manubo sa target nga 95% apesar nga nagapabilin nga mataas ang graduation rate sa nagligad nga duwa ka tuig. Pila sa mga tikang agud mapasangkad ang access sa obra ang mga education kag skills development training, investment sa TVET human resources, pagpatigayon sang mas mataas nga edukasyon kag pagtulod sa mga inisyatibo sa digitalization kag innovation facilities. Mahiwaton man nga skills assessment kag certification programs agud maigo sing maayo ang mga kinahanglanon sang industriya. May 10,000 ka mga pulis ang iga-deploy para siguruhon ang kalinong kagatawhay sa bilog nga Western Visayas sini nga Holy Week. Suno kay Brigadier General Jack Wanky, Director sa PRO6, gusto niya magpatuman sang maximum police visibility para sa seguridad sa mga residente, turista kag mga naga-pilgrimage subong or angay sa Hordan Guimaras para sa ang pagtaltal sa Balaan Bukid. May ara man sa mga force multipliers para buligan ang mga kapulisan, magpakig-koordinar sa iban nga mga ahensya, ilabi na sa mga lugar diin madamo ang tao pareho sang simbahan kag pilgrimage sites. Sa bahin naman sa Regional Maritime Unit 6 o kon RMU6, maga-deploy sila sa mga personal para sa dugang nga seguridad, ilabi na sa Guimaras Strait. Suno kay Colonel Irvin Glenn Provido, hepe sang RMU6, ang mga speedboats kag jet skis ang gamiton sang maritime personnel, ilabi na nga madamo ang nagatabok sa isla sang Guimaras. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN May Ladyaw para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.